Wala ginakalipay ni Iloilo City Mayor Jerry Petrañas ang estado sa karon sang water supply sa Iloilo City. Sa ginpatigayon nga meeting sang alkalde kaupod ang Metro Pacific Iloilo Water kon MPIW, ginpahayag sang alkalde ang pagkadesmayas ni sa kakulangan sang supply sang apisar nga yara na sa 5 katuig ang pagserbisyo sang MPIW sa syudada. Gindayaw man sang alkalde ang investment sang MPIW apang ginpabutyag sini nga luyag sini nga masolusyonan ang problema sang supply sang tubig bangod sa nagataas nga demanda sa Iloilo City. Ginis ka K5, Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan na sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.